Isa ka Boy Scout ang nagapanindugan agod nga matagaan sa paglaom ang mga children in conflict with the law o kun mga CICL nga yara karon sa Social Development Center sang syudad sang Bacolod. Upod sa mga youth organization, nagapatuman sila sang proyekto agod nga matagaan sang paglaom ining mga kabataan sa ila pagbiya sa SDC. Ang istorya sa sining episode sang Baganihan. Sino ba lang magdumdum ngang isa ka Boy Scout nga taga Barangay Bata sa Bacolod ang makalabot kag makahambal sa atubang sa mga lideres sang United Nations. I've seen and experienced firsthand the realities of the children in conflict with the law and how they're branded as criminals. Hunyo, sang nagligad lang nga tuig, sang maisog agin palabot ni Scout Junbert Pabon ang sitwasyon sa mga children in conflict with the law o kun mga youth offenders sa pungsod sa UN General Assembly sa Estados Unidos. We asked you to give young people the space and the opportunity to meaningfully participate in the decision-making process and the development of crime prevention policies. Invest in young people, especially in the grassroots level, to build on their agency to get involved in crime prevention initiatives. Istorya ni Junbert, 16 anyos pa lang siya sadto, sang nakita niyang sitwasyon sa mga children in conflict with the law sa sulod sang Social Development Center sang syudad. Sa lamaron niya nga edad, halos hindi niya mahangpan kung paano malabot ang ginahandom nga pagbago sa mga youth offenders sa hindi maayong nga kahimtangan sang mismo pasilidad nga ila temporaryo nga ginatiniran. Medyo nasubuan ko sa sitwasyon na amo na nagkakatabo sa ila komunidad, sa ila balay, pagsala nila, pagbalik nila sa pagsulod nila sa SDC, amo pa ng pagtrato sa ila. So do ka din sila malugar as children in conflict with the law. So do nasubuan ko sir, and that was really the time sir hamba pati we have the capacity man nitudloan kami as scouts man sir to really pass it on, to always reach out sa amon man isig ka mga kabataan man nga pareha sa amon. Gani matapos man ang iya speech sa UN Assembly, natigayon nga natagaan sang oportunidad si Junbert agod nga mabuligan ang mga child offenders sa Bacolod. Sa bulig sang Kofi Annan Foundation, ginsuguran ni Junbert ang Turning Point Project. Upod sa iban pa nga katapos ang Boy Scout of the Philippines sa Negros Occidental Chapter, ginsuguran nila ang mga outreach activities sa sulod sang SDC. Halin sa mga medical mission, ginpatigayon man nila ang livelihood training sa mga kabataan, kaupod ang katapos ang City Cooperative and Livelihood Development Office. Para kay Junbert, tinutuyo nila nga sa pagbiya sa mga kabataan sa Rehabilitation Center, may ihibalo na sila kag mga pamaagi agud bisan paano mayara sila sa mangin palangitan-an, kasubong na lamang sang pagbaligya sa mga beads kag iban pa nga mga handicrafts. Sang musugod-sugod kingatagan sila na naman kapital para mag-obra sa mga bracelets, mga different livelihood yung mga products. And subong kanami kay tagabalik to naman sila gamba sila nga nung ang amon nga ginansya da bakla na lang beads or bakla na lang da yarn nung namon i-rolling namon padamon pag ginaon. So kanami sir kay somehow ang bisan na sila sa sulod nakabulig sila sa ila families kay may sila income gakakuha. Ginako ni Junbert nga hindi nangin mahapos ang tanan para malabot ang ginalauman nga social transformation para sa mga child offenders. Bisan ang ginahimo nila nga livelihood training ang may kabudlayan man bangod sa problema sa pinansyal nga aspeto. Gani sa bulig sa iban pa nga mga volunteer organizations na patuman ang massage kag haircut skills training. Kisa gina-question mo man kisa nga ginaobra pa ni namon kisa sa kakapoy sir sa challenging and exhausting sir ang workman, but seeing sir lives bala sir nga nagbago do kaya it keeps you motivated sir to do more kagkabalo ka sir nga ang mga bata nga ni biktima lang sa sirkumstansya kung mabutang ni sila sa maayo nga conditions, matagal sila sa maayo nga oportunidad, dako nga possibilities nga magbago gid ang mga bata kag maging better man. Kung tan-awon mas malayo na ginman ang sitwasyon sa mga kabataan sa SDC kung ikumparar sa mga nagliligad nga tinuig. Nagadyutay kag nagadyutay naman pating mga kliyente sa SDC butang nga labi man nga ginapasalamatan sang pamuno sang City Department of Social Services and Development. Actually, the organizations nga keep in touch sa SDC, ako ginaila mabuli. It has a big impact
on the program sa SDC. Sa gano sa amon nagabulig sa amon, thank you kita mo kita salamat namon kag natunaw sa amon ni na activity manami kita kasadya kag malipay kami ka. There's a lot of things to do pa, but sa subong we are focusing, sir, on breaking the cycle in terms of offending and re-offending. Nga pag-offend nila, pagsunod nila sa SDC, pagwa nila, hopefully hindi na sila makabalik liwat or hindi na sila magdakpo liwat, or worst case scenario, so hindi sila mag-end up sa BJMP as adult na mga incarcerated. Sa records ng SDC, kalabanan sa mga CICL ngayara sa center nagaedad 13 tubtob 20 anyos. Pila sa ila nagapangatubang sang kaso may kaangtanan sa illegal nga droga, sexual assault kag robbery. Ginsiling ni Junbert nga kuntani kutob lang sa duwa ka semana ang processing para sa mga CICL nga yara sa SDC. Ugaling nagakalawigan sang binulan antes pa man marilis sa mga kabataan. Gani nagalaom siya nga kuntani ining matagaan sang atensyon, pinaagi naman sa bulig sang judicial system sa tuyo nga malabot ang ginalauman nga pagbago para sa mga kabataan. Throughout the years, ginpangpuglayan na siya sa different organizations and with the help also of the LGU and SDC administration. Amat-amat, sir, nagtindog ang SDC kag nagnami. So, subong, sir, they're actually social workers na gid, nutritionists, may mga cook na dito. So, amat-amat, sir, makita mo nga, ay, kanami, kay this is what the kids deserve, sir. Bala kong gawin paglabas ko dito sa SDC, mag-aral ako ng mabuti at magtatrabaho ng legal para mabulig sa akong pamilya, para malipay man akong papa, mama, na nakita na nagbago na ako. Nagapati si Junbert nga may paglaom para sa mga child offenders sa pungsod. Amo nga kutob sa iya masarangan, magapabilin ang iya nasuguran nga advokasya para sa mga kabataan. Hindi ta kailangan mag-lose hope sa paghatag sa second chance sa mga bata. And I think what really motivates me, sir, is the ability to really change someone's lives na ma-realize nila na yes, there is a world out there, but that world is not a cruel world, no? It can be a place also of growth, of development, of positive experiences. Hindi mahapos ang pagbadako kag pagtoy-toy sa mga kabataan, ilabi na sa mga nakahimo sang kasaypanan. Gani kinahanglan man ang bulig sang komunidad para sa tigayon sila ang makabangon kag matadlong ang sala nga buluhaton. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.